Pila ka mga Ilonggo may magkatuhay nga opinyon sa ikaduwa nga SONA sang presidente. Ini ang gitutukan ni John Sala. Naglabot sa 520 ka mga individual na nagpasakop sa hublag protesta sa nagkalain-lain nga bahin sa Western Visayas kahapon, kadugan sa paghatag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang iya ikaduha nga State of the Nation address. Sa monitoring isang Police Regional Office 6 may pinakadamo nga nagprotesta sa Bacolod City. May ginpatigayon man nga hublag protesta sa Iloilo City, Capiz, kag Aklan. Tungod man nga nag-set kita sang guidelines kung ano dapat maghiwat sang ila protest rally, no. So ginsunod man ini sang piyaka grupo naton. So dito na nga wala kita nagka-problema, wala nang in conflict. Gintutukan man sa mga pumuluyo ang SONA sang presidente nga naglawig sang masobra isa ka oras. Diri gintumod ni PBBM ang isa sa mga dako nga pagpanghangkat sa pungsod nga amo ang inflation o kung pagtaas ang presyo sa mga balaklon. Apang ginpasalig sini nga may mga nagkalain-lain nga programa kag proyekto ang gobyerno agud masolusyonan ini. Apang nakulangan diri ang pila ka mga driver. 1 to 100? Mga kuan lang gura. 40 gura. Naaman ko rin. Iti dola pa man gid. Dola pa gid mabatyagan ang gina promise nga mga sila nga pagpanubo sa mga believe sa mga produkto. Maging promisa niya sang una, natuman gid man. Do ang iban wala man. Basta pong tag-20 nga bugas to wala man nagtupa. Apang kun may nakulangan man, may ara sang kumbinsido sang ginlatag nga report sang presidente ilabi na sa sektor sang agrikultura nga suno sa presidente nagtaas sa una nga 3 ka bulan sang 2023. Kitawan na importansya ng agrikultura. Gintalakay man ni PBBM ang mga programa sa employment sa diin suno sa iya, yara sa 95.7% ang employment rate sang pungsod. Satisfied naman sa iyang ginapang imo subong. Sa katapusan sang iya SONA, ginpahayag sang presidente nga nagmaayo ng estado sang pungsod. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Ang hinyo naman subong sang kadamaan nga kuntani magtupa na ang maging promisa sang presidente. Ubuod kay Hans Disierto, John Sala. 1 Western Visayas.